action dyan, mayong hapon kayo mo, wag mayong hapon kayo mo, tarang nga tagkalamati. Yes sir, no, both for accomplishment kag kung may mga development, really gina-invite ka mo din namon sa Action Radio sir, ikaw personally. Pero this time sir, kay na may gina-announce nung may ara nag-positive sa drug test and reaction sa sining development sir. Yes, so, duwa-duwa itong reaction sina, no? Si kasubutan na nga si ang ma-subject natin for termination because ang ina nga bisyo. But then, happy makita kasi at least we made the clear nga clear lang itong dahil aton nga workplace nga magiging free sa sinakay na wala gidata nga bisyo. So, amo na nga aton nga guro nga reaction na sa dyan. Sir, confirm ang 29 ni traffic enforcers lang ginitanan o may mga non-uniform nga ara dira sa admin office? Actually dyan, no, sorry to say na kung ang nato nagina na initially amo nang na-receive ko pero po nawala gid ko may nabatan pa official nga document halin sa aton nga technical people nga nag-conduct sa aton nga drug test. So hindi pa ta kahambal sa exact na figure even though nga may ginatag na mayor pero hindi pa man ako yan, hindi pa confirm wala ako din nawayatan. So ang ato lang ma-confirm is that may positive. May ara na positive. Okay. Pila ka ni sir ng person na tagid sa bitaw, sir? Pasubong nga lagi tayo 280. Amo na nga ito nga 100% or sa GO lang na. GO natin is 280. Naging undergo natin drug test. No, i-add ka na lang ang natin nga 26 ka or 25 ka traffic aid or yung permanent or regular na nga personnel dito sa bitaw. So all in all, dito 305 gid ang under sa imo? Yes, may magyapong kita nga mga 300 around, no, included na ang aton nga regular. Oo. Sir, na-mention mo na bago lang, nagkasubo gid man, no? Siyempre, bilang isa, bidra ka, tagpamuno nila, nga i-terminate mo ang isa ka personnel nga nag-positive. So, meaning, ang directive was, once nag-positive ka na, automatically, ikakason ka gid sa imo serbisyo, dira, sir? Well, alam na ganino, action dyan, halika gina sa aga, may mga nag-interview na kita ng mga friends naton. Ako na puro pambalon, hindi ko go sina sa pano, kaya ako opinion, ayas niya lang ko, I will terminate gida, kaya hindi ko na namian nga work with ka sa isa ka may bisyo. Kaya pira ka gina-endanger na to ng public, ginatubang ka ng public everyday, no? So wala ka bala ng imong attitude or behavior mo because of bisyo. So ako niya terminate now. Suppose hambal ko kay ginaganing ulaton ko ang advice kagang directive ni Mayor apan nga ma-receive na niya ang aton nga result. Since munang ako nabatihan nga ni initially kag mayara man ako nag-advise nga I have to prepare na sang mass recruitment kay those positive will be terminated gid. Pahuway gid sila sa obra nila. Okay. So meaning may ara na mga sir, kung mag-amosin ng timbre, sir nga may nag-advise na nga preparahan na lang nga mag-recruit sa panibag o siguro sir sa ginaguro nga ginalantaw nato nami pag hindi na kung may ara gid man na recruitment tani sigurohon lang nga negative sila no sa drugs, sir? Definitely, ang mga no, na-mention ko man mga previous nga siling ko, this time since nga mo nananatabo, before kasi gusto ko man natani mo nga mo ng procedure ta, i-test sila before magsulod. Galing kasi tungod sa kakulangan man sangkit, kagang ibang diri nga ito nag-apply ito di pagig capacitated na mag-drug test. Now, since nga may ara na kita di base available kung mga kaluyan ma-supplyan pa kita ni Mayor sang case, no? Amo na nga ito ni Mon, kung those willing na magkato diya kag magpa-drug test, ikanda ka na yung drug test kita before ma-admit as bitaw. Oo. Sir, on a more subjective nga context, no? Ako na yung pagnantaw, nga mas maayo na kanisubong nga at least na-discover na naton nga may negative. Ano ba siguro ito na matinloan ng mga traffic enforcer nga kung wala ka gamit drugs, so mas lain ang imong performance, di ba? Correct na. Isa na ka-factor. Hindi ka na yung mga istoryahan sinabot sa mga kabalo naman kita sa ill effects and drugs mo. So, hindi ta na sure nung mo na ganing bilang nga ako dito pamuno. Kasi makita mo man ang usabaran mo. Alam mo na nga din dugay ko na niging handom nga ma-undergo ni sila sa drug test. Galing since last year pa ginano ko na naging propose. Galing tiya mo na ganing kay kita sabang naman na medyo na materialize na mo because ang
persige nga ni siya sa buhara kagin na-provide ang kita ni Mayor sang drug testing kit. So mo na nga tigayon ginamon kay ti dako gini nga bulig para gid ma-clear ang aton office ang bitaw. Oo, no. At least diri mapabalot as publiko nga ginatubang na in the future na ang traffic enforcers dalan na ano na sila on a normal condition nga wala sila lang gagamit illegal nga droga, sir, no? Yes, so kay kabudlay na yan, no, ang fair sang public na ma-implante lang may ngati gatubang sila gadil sila with people nga nagagamit. So ano na bala kadlikado, no, managaling nga kung gisa makahambal sila kag masabat man sila sang hindi amo. So amo nang matuga nga presumption. Oh. So mas maayo gid nga at least ma-declare tayo nga clear naton nga office so that wala tayo may issue nga pwede gamit against aton. Oo. Sir, anong imo nga gusto i-remind? Yung mga nag-negative ni sa drug test, hindi lang magpasiguro, bala kay, ang bala tapos naman tong drug test, do something like that. I'm not saying nga base may magamit, no? Pero anong imo gusto i-remind sa mga bitaw enforcers or even those nga under sa imo nga opisina, sir? Well, ako, actually dyan, no, this is nothing personal with my personnel nga under sa bitaw, no? Pero ang nadismaya ko nga pag nabatagan sa Saturday lang mismo, na outright ipatawag ko sila na 90 supposed ka bilog pero nag-abot is na 67. Ang iban wala nag-report. So nag-report na lang sa pagka Monday and then may kagina may naulihi man nga ginpilit na lang magsugat, no. So there are tactics nga pwede nila ma-clear ang ilang kuan nga maaway sila nag-report. So muna nga ako hindi nagustuhan. So medyo nadismaya kita but then for now ma-advise ko sila subong ko nakalusot sila na nag-negative sila because of something again therapy nila na muna before sila nag-drug test. So hindi na ila tanan nga favorable ang tempo sa ila. So beware lang kay nga hindi niya subong lang. This will be continue ko ni ayon ko gid nga at least kung twice a month man matingo ta twice a month o kung once a month basta regularly i-random ko man siya gyapon nga ma-testingan. Oh, sir, you're saying about silingon sa Saturday ginpatawag mo gid taning tanan nga amo nadungan ta na mapa-drug test tani. Balisang Saturday, nag-require lang ko or nag-priority lang ko sa 90 ka bilog. Kasi ang presumption ko, abi ko, medyo ang kit natin is limited. So, gin-priority ko lang ang 90 na mo itong mga nakita tagid under watch kabla nga daw medyo may something wrong, no? So, mo itong ipatawag ko. So, sa ito siya nag-report ng 67. So, ang the rest, wala nag-report. So, amo na nga medyo isa na ka sign guro nga ang iban may balibad man, may aribay man pero gina-wait man ako na nung doon nagakaigo. Kaya iban nga ni may araman nga nag-travel, so nanawagit sila nga sir, sorry kay hindi ko kakuan kay wala ko kabalo gulpi lang ko nakabalo bit, ari na ko lang alam ko, ari ko sa Cadiz, ari ko sa pero that's no granted na siya pero ang iban nga rason nga wala ka pakigangot, tawagan cellphone, wala, radyo, wala. So, that's questionable. So, muna na-dismaya ko. Pero, nag-appear sila the next day or Monday and then kanina. So, fortunate for them na negative manggit sila. Pero, kung nagpadayon sila sa ilabisyo, hindi na ilatan nga adlaw nga maging safety ka sila. Kaya basi kung ma-jackpatan ko man kag maubos ang ilang adibuinas, ako naman ang adibuinas. Oo. At least no importante na mo nga bot sa ngudugin naglikaw sila gila sir, doon himo kasi paagi nga para makalikaw bla. Yes, correct. Damo may ara pa ganing may mga style pa nga lagi-lagyo nga ara nga hindi ka kuan. Actually may ara ko gani ginpasugat na kaginaman sa ilagid mismo nga balay. Para lang nga i-drug test, no? Pero knowing siguro nagukod na lang siya kay tising niya, basi kagabi nakatherapy na siya. Pero hopefully lang hindi siya ma-positive man sa result. Kaya for now wala pa akong kabaton sa result. Okay. Sige, i-follow up lang ni namon, sir. Anyway, thank you so much for your commitment, no? Grabe nga nga, no? This hindi lang yung party traffic management, but personnel, no? Pati sa mga personnel nga dira ang atong yung foundation, gid mismo, sir. Yes, tama Gido. Kay hindi ta maka-deliver sakto kung kita man mismo may ara nga something wrong.
Oo. Anyway, thank you so much, good Police Major Junjay Diba, sir, sa imo time kag sa imo information nga gin-share diri sa aton sa Action Radio Bacolod, sir. Sige, thank you, Gid. Mayong hapon sa inyo tanan. Mayong hapon. Opo, sir. Action Reports, Afternoon Edition. May naglikaw, Gli.